Sa Good Vibes, sa pinakauna nga tion, ginpatigan ang bar exam sa Bacolod City bangod sa nga pandemic. Sang kahapon sa last day sang exams, mga abyan, pamilya, kag alumni sang eskwelahan ang napakita sang suporta sa mga examinees. May report si Romeo Subaldo. Daw naging fans nga nakita ang ilang idolo ang mga abyan, pamilya, classmates, alumni kag professors sa kada may magwa nga examine sa Gate 1 sa University of St. Lasal, Bacolod sang kahapon. Ang USLS ang naging venue sang bar exams, ang exams para sa mga law students. Ining una nga tion nga may bar exam sa Bacolod bangod sang pandemic nanging digital ang exam. Duha ka tuig man nga wala sang bar exams kag sinila nga tuig liwat nga natigayon gani malawig man ang paggulat sa mga examinees. Biyernes kag Domingo lang ang exams kag kahapon last day. Gani may mga nagabitbit sa balloons, may mga streamers kag bouquet. Sunod sa isa sa mga nagkuha sang exams nga si Marty Go, makapoy pero natapos na gid man ang malawig din nga preparahan. Mixed emotions ang nabatyagan pasubong may ara kakapoy. Ang mga pangibabaw nga nabatyagan pasubong is kakapoy tungod sang tanan nga preparasyon But at the same time, ang piyak sang kakapoy, do pagpasalamat man nga natapos naman gid. Kag tanan mo bala nga sakripisyo kag efforts halin sa una sa pag-prepare halin sa pag-eskwela, pag-preparar sa bar. Sa Bacolod City, may 169 ka mga nagparehistro para magkuha sa bar exam sa USLS. 143 lang ang nagkuha sa exam sang Biyernes. May 4 nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa kay-Executive Judge Raymond Joseph Javier sa Bacolod Regional Trial Court, sa sininga panahon, mas kinahanglan na sa mga examinees nga magpadayon sa pagpangamuyo. Continue praying. Continue praying. I know that you already done your part. Please continue praying so that when the examiner, it's the time of the examiner to check your paper. No, you continue to pray so that the Holy Spirit will guide him, whatever it would be, and accept what is the decision of the Lord. May mga na-disqualify sa exams bangod dadakpan nga may mga violation sa iban nga area kag wala naman sa Bacolod City.